Bao nagatagi mga pusod klase sa mga sobras 300 ka mga bulutuan sa Negros Occidental nagapabilin nga suspendido bangod sa tuman nga init. Ano ba na epekto sini sa pagtuon sa aton mga kabataan? Yaring balita nga aton gintutukan. 334 kabultuan sa Negros Occidental ang nagpatuman gihapon sang class suspension bangod sa epekto sang tuman kainit nga tiyempo. Masobra ini 60% sa kabugusan nga 576 schools sa DepEd Division of Negros Occidental. Kadaman sini ang mga LGU ang nagsuspend sang klase samtang sa Moise Padilla kag Manapla kapin 30 kabulutuan ang naguntat klase apisar wala sang deklarasyon halin sa ila LGU. Ikaduha na ining adlaw nga ginsuspend ang klase. Rason nga nagkakabalakan ng DepEd nga maapektuhan ang pagtuon sang kabataan. Nagsaka ang aton nga non-readers. May ara nga non-readers nga hindi ka-identify letters, hindi ka balo maghimo sang sound. Kag nagdamo man naton mga non-numerates, ang hindi naman kabalo mag-isip. Nag-shift temporaryo sa alternative modes of learning kaangay sang modular lesson. Makabig pang panghangkat ini, bangod madamo sa maginikanan ang hindi man makahibalo sang mga leksyon. Sa Barangay 4 sa Bacolod City, samtang nagabaligya sang Sudan, ginatutugan sa Iloy si Mary Joy ang bata nga si Kenrich, grade 1. Sa Baylo Module, may ginpadala nga virtual reviewers kag test ang maestra sang iya bata. Gabalik kami sa elementary nga stage siya nga mo nga pagtudlo sa mga bata. Nagatabang man ang bana sini sa Pilipino kag math. Mas epektibo kuno magtudlo mister kung numero na ang istoryahan. Anong paborito mga subject no? Kung magtudlo kasi ila Paborito, Pilipino. Filipino. English kag math no. Pwede gyapon. Ano tudlo ya si mo? Math. 2 plus 2. 4. Ginahulat pa kung ipadayon ang suspensyon sang klase buwas bago nagapabilin gihapon sa heat caution category sunod sa pag-asang Bacolod City kag Negros Occidental. Upod, Kirill Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.